Good morning, Iloilo. Welcome na sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Kag nakaukap kita sa subong nga aga with the Radyo Ogyon Santa Barbara. DYIS 106.7 FM. Adlaw kita nga Martes, pitsa 9 na kita karon sa bulan sang Enero tuig 2024. Ikaduha naman kita nga Martes sa subong nga bulan kag of course sa subong nga tuig. Sa ngalan sa aton Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, kag sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, opo ninyo sa subong aga ang inyong mga kabalikat. Ako si Police Corporal Erwin Magarso. Kag ako naman si Patrol Woman Maria Rena Panes Diwati. Kagaton sini nga pagkadalon sa inyo sa subong mga inuras ang mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Welcome na sa ika-27th episode naton sang Ilo Caps on Air with the Radyo Ogyon DYS 106.7 FM. Kag of course live kita nga naka-broadcast diri sa Kabalikata Multimedia Convergence Center diri sa Iloilo Police Provincial Office. Kag kamusta ba lang inyo sini nga mga New Year? Kag tanino nang matawhay kag malinong ang inyo sini nga pagsugalaw sang New Year sa subong 2024. And of course, no, sa subong man nga aga, sa aton sini nga mga topiko, pero nga sa aton sini mga topiko no gina-acknowledge gali nato no ang mga live viewers gid naton. Yes, mayong aga. Oo, kag samtang nagalantaw-lantaw ka mo dira, pili ka mo katimpla sa inyong kape dira, agon nga maglantaw sa aton sini nga programa. Kag siyempre hindi magkauya sila no, nga mag comment down below. So sa liwat mayong aga sa tanan. Dapat sa subong nga aga kay nakabugtaw kita, mapasalamat kita sa Ginoo, kay ginggaan kita sang additional nga tsansa. So sa liwat, good morning everyone kag sa inyo belated Happy New Year. Sir, belated Happy New Year sa inyo kag sa tanan. Kamusta ba lang imo sini nga New Year? So far so good. Nagpalupok ka wala? Wala, kita ko may palupok, nagpamatik-matik lang ako. Amo na importante para sa safe lang bala, yeah, no? Safety first, kumbaga. So sa liwat, sir, mag-greet kita sa aton. Aga pa, pag imbukada pa lang may nag-comment na dayon. Yes, thank you so much, Gid. So sa liwat, sa mga kutob naton nga mga watchers do election. Sa mga galantaw do sa aton subong palihog ko, share, like, kung pwede man comment kamo sa aton subong nga programa. Kung gusto nyo may mabalaan bala o kung may pamangkot kamo nga amo na pagasabton sa inyo, kag kung gusto nyo man may i-shout out o kung may ipag-greet bala, happy birthday man kung ano man ang happy sa inyo, ipag-greet nyo lang. So diri kamo kadto sa Iloilo Police Provincial Office, kag pwede ninyo i-share ang aton programa sa sumangaga. So, kag of course aton sini nga mga listeners and viewers man no sa Radyo Ogyon DYS 106.7 FM, kag of course no sa aton man sini nga dira ng mga tagpalambati sa mga radyo naton dira nga malabutan sang signal sang DYS 106.7 FM sang Radyo Ogyon, ilabi na gidra no sa Santa Barbara Public Market. Kay tinda man nila subong no kag subong man sa mga banwa sang Pavia kag Santa Barbara and Kabatuan no nga malabutan sang signal kag subong man Nulusena no malabutan sang signal sang Radyo Ogyon. Pwede ka mo dira ka comment no sa aton sini nga live nga nagalantaw man ka mo dira sa mga official Facebook pages sa aton sini nga Iloilo Police Provincial Office ug subong man sang Santa Barbara Ogyon page nga naka-monitor kita, hindi gid mag-hesitate no nga mag-comment dira kag comment down below. Agod nga may mga shoutouts kamo dira, ibagabasahon naton nina sa during sa aton sini nga program. So before sina sir, mapasalamat kita na kay una-una gid nag-comment si Nala Rodriguez. Good morning everyone. Check man, hindi ko gawa. Yes, ang aton ang aton nga gwapohon no kag bataon naton sini nga provincial legal officer, former provincial legal officer naton si Sir Police Lieutenant retired na, nag-retired si Sir no. Police Lieutenant Colonel Dennis Gabihan. Sir, good morning sir, and thank you so much for monitoring sa aton sini nga program. And of course Alimudjan PCR. Thank you so much ma'am. Good morning IPPO. Ahoy Municipal Police Station. Good morning. And of course we have Rose
Moscardon, ma'am, good morning sa imo. Gimbal MPS, good morning. And Ricky Boy Pastrana, good morning sa inyo man naming programa IPPO Iloilo, ma'am and sir. So good morning, thank you, Git. But before ko mag-proceed sa aton sir topic, mag-greet ko anay happy birthday sa amon na pinalangga nga pare dira sa una sa Saraga. Subong sa Barotac Nuevo na sa si Reverend Father Francisco Gabriel. Padre, happy birthday sa imo. Happy birthday. And God bless sa imo tanan-tanan. And of course, mag-greet man ako sa akon nga mga fellow New Life member dira sa Saraga. And of course, kay Pastor Sunny Boy. And of course, sa iya asawa nga si Sasa. And of course, sa dumadama ako greet sir kay Galantaw sila. Si Pastor R na Blanco and Pastora Carms dira sa Bacolod. And of course, ang Diwaten family kay Nanay Muting and Tatay Boy. And sa mga utod ni Banahon ko dira. And of course, sa akong pamilya, Nanay Ason and Tatay Udoy. Thank you so much. Kinaadman, bo, salamat. Gid kay gin-share ninyo ang aton program. So, bo, thank you so much, thank you sa pag-like and share sa aton program sa mga kinaadman ko na mga classmates. Yes. Kaya of course, salamat man kita no, sa opportunity nga ginhatag sa local government unit sa Santa Barbara. Yes. Ang program kita no kada Martes alas 10 to alas 11 sa nga ganaw nagahukap kita sa frequency and Facebook page no sang Santa Barbara og yun page nga makatayap kita no kag mapalambot pagin nato no sa mga madamo pagin nga mga Ilonggo ang mga programa, proyekto kag inisitibo sang inyo sini nga welcomes diri sa probinsya sang Iloilo sa pagpuna sa aton sini nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Yes. Kag subong man sa siyempre no ang LGU sang Santa Barbara sa pagpunguna ni Mayor Dennis Superficial and of course sa stations management no sang Santa Barbara og yun page sa Kaiser Station Manager kaugyon Buboy Sokal dito. Thank you so much Kid kag sa aton sining technical partner dira no sa Subungaga kanday Sir Demilio and kay Mama Zoilano. Thank you so much Kid. But before Sir Basi malipat kita, ginagreet gali nato ng aton nga pinalangga, mapisan, mabuot nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo P. Palomo. Sir, salamat gid kag sa iya ti ayon ang aton nga kay ma'am ang pretty girl naton nga nga asawa ni Sir. Yes, ang officer sa Ladies Club advisor naton kay Mama Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. Good morning. Good morning, ma'am. And of course si Sir si Sir Aranyo, ara lang sa likod, nagpabati sa ato, nagasubaybay. Thank you so much, kag may ongoing command conference ng aton sining mga provincial staff. And of course, thank you man sa aton nga mga staff, subong sa aton nga technical sa subong aga, nagsakripisyo sa na dapat siya di subong mapungko. Kaupo naton sa subong aga, no? Ang aton nga kabalikat technician. Police Corporal si Buddy, Police Corporal Vincent Blusa Jr. Hello. And of course, sa aton man nga Sisi, soon to be, si Ma'am Je, thank you Ma'am. Sir Jerome, aradra si Babaw, si classmate Chanova. And of course, si Miss Karen Ristano. Good morning, Gid. Miss na iya. Kaga sa aton sining nga mga lukaps, no? Alindra sa 1st District hasta sa 5th District sang Iloilo. Isagit ko man namin aga sa aton tanan-tanan, no? Lakit ng duwa naton ka mga mobile forces. Ang 1st and 2nd IPMFC naton, dira sa Banwa sang Tigbawan. Tagsubong man sa Banwa sang Sara, Iloilo. Yes, and of course, thank you so much for watching Isaval and Connie Nagata Nice. Good morning everyone watching from Makati. Hello. And of course, Ahoy Municipal Police Station. Once again, thank you so much for watching. And of course, sa akon BFF nga si Richard Lara, thank you so much for watching. Yes, thank you so much. Good. Keep on sharing kag sa pag-like kag subong man sa pag-comment, no? Kag pag-shoutout dira sa aton sining comment section. Kay pagabasahon naton na while ongoing aton sining program. Yes. Kaga at this moment no aton sing mga topiko nga pagka-diskusyonan sa subong nga aga no madamo kita sa mga balita no nga i-disseminate no perpilo nato na kamustahon nato no pila ka mga kabanuhanan kaga labi na ginon mga accomplishment naton no kay damo naman accomplishment. Yes. Sa subong nga semana no alin sang kagapon no may damo naman accomplishment mga kabanuhanan naton kag kamustahon naton karon kung diin ba lang ang manuwa may ano naman may giniwat nga baybas. Yes, kahapon nga adlaw kagabi. So istoryahan naton karon kagabakikangutan naton ning mga kabanwanan. So bantayan ninyo ina dugay-dugay. Yes. And of course, ongoing mga taon sini mga projects and initiatives sa subong nga bulan sang Enero. Lakit na dara no ang pagiwat naton man sa sunod nga bulan sang pagiwat sang Bida Tour di Iloilo. Yes. Batayan.
Kumbaga nga aton bida tour ini manami ni siya nga programa. Kumbaga nakabulig ka na sa imo environment, nakabulig ka pa sa imo isig kapareho, di ba la? Yes, kaga inibulananan naton nga ginahiwat no. Yes. Ay nga bida tour diri sa mga distrito sa probinsya sa Iloilo. Kag bantayan nyo by next month no, February, daw nag-move kita kayo kay sunod-sunod mga activities naton sa subong nga bulan nga daan. Kasako na may mga augmentations mga daan kita sa kay siyempre sa siyudad sa Iloilo dinagyang na naman. Yes. And then ati-atihan sa another Kalibo. province naton, no, Oo. Kalibo. So kinahanglan man naton dira no maximize man ang aton sini nga mga pila ka mga katropa naton nung kinahanglan man i-augment no kay nagabulig man kita Oo. kay region ano kita no sa kita ka region. Sa Buligay kita kung may mga activities kita, like kung may activities kita diri sa probinsya sa Iloilo, mabulig man ang mabulig man taga-region, ang other sa ibang regions lugar, no? Or other provinces, no? Yes. Oo. Kay kumbaga hindi tungod kay negros ka lang nga pulis, hindi ka Oo. nakatabok diri. Kumbaga ang Oo. pulis naton worldwide, kumbaga Yes, worldwide national. ang term, National ang aton Kay- sini nga scope. Ang scope nato hindi lang kay tungod sa Saraga ka lang o kun sa Oo. Putotan ka lang dira ka Dira lang. ka lang. No. Makapwede ka gidya kagapon ka ba bulig sa iban nga lugar. So once again, kung mag-notice nyo man ang every election ganito, may mga Yes. naka-deploy diri sa inyong Oo. barangay nga mga Taga taga iban nga Guimaras, lugar, huon. o taga Bacolod or taga Negros Occidental. Yes. Kumbaga ang pulis naton kahugpong gini siya basta may activity gabuligay gid kita. Oo. Kaya mo na nga aton nga para mangin successful ang aton peace and order diri sa aton probinsya sa Yes. iban pang lugar. Kag bantayan nyo man sa masunod sining i-announce aton diri kung di naman kita magalunsar no sa Yes. Project Hakos. Kay kita mo kita sa mga ongoing projects ang gina-sustain naton monthly nga mga activities ining Hakos nga daan no gusto ko sa aton sining provincial director Oo. nga ma-maintain ini monthly no agud nga madamo pagit sa mga children with Mabuligan. special needs Oo. ang mabuligan naton sa aton sining proyekto through man sa pag mga partnered agencies naton Yes. nga nag-upod gid no agud matagaan serbisyo ining mga kabataan. Yes. And by the way, sir, mag-greet kita. Kaya damo Oo. naman nag-greet si Chris Claude Blusa. Good morning, ma'am, sir, watching from Technical Support Company Dumangas, Iloilo. Good morning sa mabuot kag snappy officer in charge sa TSC Police Captain Nino Chester Carrasco. God bless. And of course, si Maria Teresa Cordero. Good morning, good. Good morning. And of course, ang ako na friend, hindi na pag-mention ang akong eyelashes. Oo. And of course, Pavia Municipal Police Ah. Station. Good morning, watching from Pavia. Rodrigo Jr. Conelda, watching from Malay, MPS. Wow, karayo. Oo, mga taga-Malay Yes. dira no sa mga Kasmate Sino? din ako, no? si Sir sino to? Rodrigo Jr. si Cornelia. Kasmita Cornelia. Yes. Kamusta ang Boracay Malay, Island? Malay. Para dahil sa ilan din no? Ay, bungga. And of course, si Oo. Ma'am Elna Fortuna. Good morning, ma'am. Si Matthew Daven Porthil is watching. Joanne Espatenes, good morning, watching from Ahoy. And of course, Floyd, not dead. Good morning, Sir Idol and Ma'am. Good morning sa liwat. Kung gusto ka mo may pag-greet, may pa-shout out, tilihog lang ko comment sa aton comment section. Kag hindi ka mo malipat nga mag-share and like sa aton program. Kaysa dason adlaw, kung ligad, nagpa-premyo kita sa dason, magapapremyo liwat kita. Oo. Sa kutob lang, kung ikaw magadaog, kung only if and only Oo. kung ikaw nag-share kag nag-follow Yes. sa aton nga page. So sa Oo. liwat, hindi ka mo magduwa-duwa, mag-comment, like and share. Thank you. Oo, kaga siyempre bantayan nyo man no, sa aton sining mga sa masunod sining Oo. minadlaw ang paglunsar nato no, sa mga bago naton sining Bago programs, no? Yes. Kay Oo. bag-o subo nga tuig, bantayan naton may bag-o kita nga Oo. ipalunsad. May malaking pagbabago. Yes, pagbabago sa mundo. And of course, pag ini nga mga changes no, for moving up naman kita, no, Yes. mga level up kita and moving up sa aton sini nga mga serbisyo. Kag of course, ay ning Kapadapad. nakapadamo kita sa Kapadapad. aton nga mga programa agod nga mapalambot pag naton ang mga impormasyon kag mga Eksklusibo nga serbisyo balita. naton. Yes. Matutuon nga mga balita kag impormasyon kag subong man serbisyo naton sa aton nga publiko. Pumuluyo. Yes. And once again, sa liwat, inyo pagabantayan kung ano ba lang aton mga topic sa subong aga, kag kamo makakuha sang kinaiyaw kung ihibalo sa aton nga programa sa subong aga. Once again, Moon Lozarita, good morning, ma'am, sir. Pa-shout out lang sang 6002nd Company RMFB, 6 Panty Finder, Tapas, Kapis. Hello, good morning dira sa Good inyo. morning, good. And Rodoms, Sondeya Oleha. Guwapong Si Ma'am si Good- Ma'am Ohilia Oo, sa Ohilia, Sunday Ohilia. Ohilia. Ma'am, good morning gid ma'am. Yes. Thank you so much for Watching. consistent gid nga naga-monitor si Kanami ma'am. kay ma'am, no? Kag of course aton sining supply family. Good morning Yes, gid dira. good morning once again sa saliwat. Ato na itakol kung ano ba lang aton mga accomplishments sa subong si Mana or subong adlaw.
adlaw. Okay. Kag sa aton sini nga mga accomplishment no ginapakigungutan nato at this moment no ang Deputy Chief of Police Yes. sa Pasig City no regarding naman ini sa accomplishment sa kagapon nga adlaw sa giniwat sini nga buy bust operation. Yes. Pero ongoing pa no. Nag-retire kita kay sir kayo. Okay, active na to si sir active, mo. sir no kaya aton sini nga appointment is by 10:35 pero na delay kita. Kay may okay. This moment yara nasa linya no ang aton sini nga Deputy Chief of Police ang Pasig City Police Station. Agon nga aton sini nga hibaluon no ang regarding ni sa ginconduct sini nga buy bust operation. And of course, sa intensified campaign naman naton ini kontra illegal sini nga droga. So at this moment yara nasa linya ang aton sini nga Deputy Chief of Police, wala sang liwan, kabalikat, Police Major Marvin Bautista. Sir, good morning and Happy New Year, sir. Good morning, man. Happy New Year. So, by the way, sir, antes kita aton sining nga ibaluon ang giniwat aton nga buy bust operation kahapon dra sa syudad sang Pasig. By the way, sir, sang New Year, bala, sir, kamusta dra ang syudad sang Pasig? Nangin matawhay man bala kag malinong? During sa ula to sa New Year, no, tama ka rin pag lagit po sa mga recorded na mga attacker incidents. Okay, nice to hear, sir, no nga at least syudad ang nag-iisa nga syudad sang diri sa probinsya sang Iloilo ang Pasig nangin malinong man kag mataway. Anyway, sir, ang regarding naman ini sa kagapon no sa giniwat ninyo nga buy bust operation, pila bala ka tawo, sir, ang natigayon naton sining madakop? Luckily, no, isang alas 5 kagahapon. So, may gawa kita ka arestado sa aton operation, sa buy bust operation nato naging conduct. Kag pila ni ka gramo, sir, ang atigayon naton nga ma-recover kag pila ning estimated market value sang sini nga recoveries naton, sir, nga shabu? Estimated mga 6 gram lang, 6 gram. Pwede nga sa item natin. Okay, kag ini nga mga suspitsado, sir, tumandok bala sang syudad sang Pasig Iloilo? Yes, sir, ang atong mga subject ni kagay Christian Surungon. Nagsupuan niyo si Jairo Jan Surungon, magutod di sa tumandok po sila sa poblasyon ng Pasig City. Kag na-mention bala nila, sir, kung sa dining ila sining supply naghalin ining illegal nga droga? During sang intervention ganun, very uncooperated police lang. Maybe next day, basi mga devolved ko na mga day lang. So, ano naman na atong lanungan kung paano pa na makandak sa operation. Anyway, sir, ini sila, sir, nagadusogin man sila nga droga o kung nagagamit lang? Bali, ang isa ni bali drug surrender isa. Okay. Dala sa class aton nga nga tukang list ang nagligad. Drug surrender si Christian. Kag ano ning trabaho nila, sir, nga sining mga suspitsado? Wala ni mga standby ni. Wala ano man pamilya na sila, sir, no, or mga single pa? May mga live-in na isa. Pero may mga kabataan naman ni sila, sir? Ano, sir? May mga kabataan naman ni sila? May ara, sir, may ara nila. So muna bala nung ginikana nagali, no? So why ginaga ubras ang tarong, no? Ti ano na lang ning puturo naman sa mga bataan nila once nga muning ila sini nga dangatan. Anyway, sir, ining pag-monitor bala naton, sir, mga it takes mga pilaman ka weeks or months ang pagpanilag naton sa ila? Actually, since last year na after pagwa ni Christian sa kabila sa Pibagini, so na-monitor pa na niya sa galing. Kumbaga nagbalik sa gali, sir? Ang mode of operation niya is on and off lang. Okay. On and off. So luckily, sa gabi, natambahan natin siya. Okay. So sa din sila subong, sir, detainee bala sila sa aton sining lakapsel?
Yes, ari sila sa buong detained na gina-prepare pa na mga dokumento Oo. para po inquest sa ila. Kaganon yung posible nga kaso nga ipasaka nato na batok sa sining mga arestado nato na kabalikat Police Major Bautista, sir. So, bali, section 11 kag section 5. Mensahe na lang naton, sir, sa mga taga Pasin or Pasinhon sa sining intensified campaign naton na kontra illegal sining droga, sir. Sa unas na lang sa pumuluyot sa mga Pasig na yung aga sa inyong tanan, mensahe lang sa inyong kapulisan sa kung may manaan ko mo dyan, engage sa droga, report na lang sa ating police station. Mataksa ka na niya ang inatawag na pagkuhan sa droga. Kay kabalo ko, ako gini-epekto sa atin, lalo na sa atin mga kabataan. Okay. Thank you so much, sir, sa imo sining chimpo, sir, nga ginatag diri sa aton nga programa, Ilonggo Caps on Air with Santa Barbara Ugyon page. Thank you so much, sir. Police or Kabalikata Police Major Marvin Bautista, sir. Yes, sir. Once again, good morning. God bless. Thank you so much, kids, sa chimpong ginatag ni Sir Kabalikata Police Major Marvin Bautista regarding ni sa giniwa sining buy bust operation kahapon nga adlaw dira sa siyudad sang Pasig. Tungod ako naman nga recovery sa rin kag ano pagali former ano pa ni sila mga naaraman sa listahan nato sa tukang list nato na previously which is nga balaan naman nila nga hindi namin inubra nila gitaganta ni chance nga magbag-o. Oo, tapos galing nagabalik naman sa nagabalik dati nilang sila. bisyo. Damo ko na nabatian sa una sir sang ubra pa ako sa munisipyo nga mabalik sila ya kuno kung kung tapos ng isa ka pero tani panumdumo naton kung ano ba lang epekto sa inyo. Kung sa imo wala epekto pero sa tawo sa pamilya nga palibot sa imo ihan ang epekto nalipay bala sila may problema kay balaan mo kung ma-ospital ka ako ano matabo sa imo sila man gyapon silan hindi bala pamilya mo man gyapon na mabulig si mo sa ginatakwil mo na sa kuno ano kag isa sinis nga suspitsado nga is arestado naton isa pag-amay ay kabudlay kung tatay ka tapos may bata ka nga bayi o kung laki man da hindi mo na mahimo nga syempre kung naka-high ka bala sir hindi na mahimo hindi tadlong ay mo paminsaron basi masaputi mo ng bata mo kag ma-impluwensyahan man ang bata naman kay siyempre kung anong niya dahil ang bala katapos mapiktuhan gid ang bata apektado sa mabudlay da magdako wala masunod sa imo yapak kay kung anong amay mo maamo ka man akong gusto mo dapat ikaw mismo pag itang bully pag isang tao mano kay sa ino nga bala biskan amayo ka nga bata kung bulihon ko sang iban nga bala amay niya na muna ay mamo nga balang sadtol sang kapayas or sang kamatis kung di except lang kung ginbutangan sang kamatis kung markot pero ang punto naton wala na sa ginakadlawan naton or kahimo naton karadlawan man pero punto kung seryoso anay ni sala ginaya apektado imo bata apektado ikaw isa na kaginikana yes budlay kung nanay kag tatay ka na balaster nga nag-engage ko sa muna kay ni tadlong imo paminsaron ti ano na lang ang bata mo mapabayaan mo ang bata mo maano na lang na sa urihi kay mambasa ay do sakto ni ginuobra ni nanay ati obrahon ko man niya kay do okay man sa ila do wala man problema which is hindi dapat kumbaga sa ginikanan naton wala man kami galegay pero dapat aton panumdumon ano ba lang posible nga mangin epekto sa lawas mo sa mga tawo nga palibot sa imo sa bata mo kay hindi lang man ikaw na ang apektado tanan kamo maguba ng imo paminsaron maguba ng pamilya mo maguba ang tanan sa imo kung wala ka bala obrahon pang garden da tuod da sang Bible basa da sang verses para mag-shift ang imo bala paminsaron sa uy do ka nami galing i-dedicate ko ang life ko kay Lord kumpara nga i-dedicate ko sa drugs i-dedicate ko kung diin kay bala mo kung way ka na kwarta sir kaga drugs mamaligya ka na kung ano-ano manumdum ka na makawat hindi niya rason nga sa kabigaduhon ko amo ni nagakatimtar silang magbaligya sang illegal nga droga hindi gina na rason kay tao man sa mga legal nga pwede mo mga pagkita or kwartahan nato kay hindi man kuon rason manggaranon ka gani kung naghala ka da droga kay kabahan sang droga hala ka da imo ka droga tipod sa ganun hindi ka pigaduhon iba naman nagakatinta rabi ko kay mo ni sa isa pa lang gramo pila nang niya market value niya tapos pero ang isipon nyo man isang puturo nyo gino kag guba sang kabuhi isang iban di bala example tanang ako bi ang gabaligya karon si Sir Magarso ni
mayo iya pa mga buhi sa bata ya. Uy, bakal ka ni balamig, amuni-muni gin bakal ya karon sa akon. Kay sino ang naguba? Oo, nakakawarta ako. Pero may kabuhi ako nga ginguba, hindi bala. Ang problemado pamilya ya, problemado bata ya. Hindi manami, hindi bala kabudlay. So sa aton daw ang pamuluyo, baw ko mahimo lang, hindi na kamo magdroga. Ano ginabi mabuol nyo sa mga iban pagida, hindi na kamo maghala ka panumdum sa mahay ka nami feeling mo una lang na. Kay Juan sabi nga nakabisyo ka nagatumar ka sa illegal nga droga ngayon is maway na gid naguba na no ang imo sini nga utok. So guba naman ang imo sini nga kag futuro. mabudlay gini sir, example ang bata bi nagrebuild. Sakto ning comments ang aton comments ang commentator. By the way, ang aton nga comment mga comments anay pa basahan. Ibasahon ko ani dito kadamo naging si Ma'am Ging lumawag, Ma'am Ging good happy morning Gid, sa and inyo welcome from back HRDD. Yes. HRDD. Oo, ma'am, good morning. Sa HRDD family naton, good morning Gid, and thank you so much for monitoring. Yes, and Ma'am Zinovia Michael, good morning sa Snappy ko na body. Wow, sana all. And of course, sa pinakagwapa natin, isa sa mga pinakagwapa nga member dili sa Pikadu, wala sing liwan kundi si Miss Unika Iha. Ma'am, yes, good morning sa Indra kay Fresh. Iloilo. Fresh from the farm. And of course, sa akong classmate nga si Christine Joy Griardi watching Good morning, from Gid. Nigeria. Hi, friend! Good morning dira sa inyo. Correct, Gid, Richard. And of course, kay si classmate ko, Ace. Hello sa imo, dira classmate. Tutumang, ubra, kay manami, kaging nga bata. And of course, kay Dimarana, da nga classmate ko nga si G-Boy. G-Boy, pakabuot, ha? Kaga sa buman, good morning madra kay classmate Reggie Bacolor. Yes. And of course, si Matthew Daven Portil is watching. Si Ace Di Soro ni nag-comment man. And of course, Rodzom Zunday. Si Ma'am Oelia. Ang ayan, ang tandem ba? Ito ka namin. Balik na, ma'am. Thank you so much, good ma'am. And of course, si Dimarana nag-comment si G-Boy. Good morning, Ma'am Ina Panes. Watching from my cellphone. Pa-shout out lang, ma'am, sa pinakagwapo namon nga classmate, si Manuelito Tubong. Hello, good morning, Gidra. Thank you sa pag-share, sa pag-like. Going back sa aton topic, sir. And of course, ang topic natin is about drugs. Ano ba lang epekto sang drugs sa mga bata, sa ginikanan? Ang pinakasakit sini kung mag-drugs ang bata, kung ang ginikanan, sakto ni hambal ni sir ginikanan, kung ang ginabasol, ay may lapses, hindi kita perfect mo. We're not perfect. Kagway isang liwan nga basulo no kung ginikanan, nagano man utot, bisyo dira ang mga kabataan nyo is ginikanan gid mismo. Yes, kay kung maskin depende balan sa bata man sir. Kag dapat kung pero dapat on top dapat on top pag-guide. kita gid ang mga ginikanan gid dapat on top sa inyo sining duties and responsibilities as parents, as guardian no nga imo bantayan kag disiplinahon ang inyo sining kabataan. Sa una, hindi man sa pag-relate sa aton chimpo balancers. Ang una, di ba lang mga manok kani kinapugo ya bata ya pag-abot sa serum. Dapat kita ang ginikanan, hindi na malain nga gaan sila sang curfew. Even gani ang ido gani no, diba iban gani kung mga ido tandugon mo lang bata nila or gano gang urob gani no, ginabantayan nila. So dapat ang mga ginikanan mo man naka-protective dapat sa inyo sining kabataan. Yes. And of course kinigbat kabataan, pamati makamo sa ginikanan. Oo, sakto kay hindi na ninyo mabatsyagan baka hindi pa kamo ginikanan. Pero once nga naging ginikanan kamo ma-realize nyo tanan ti ulaton nyo pa nga dapat maginikanan kamo anay. Dapat kung baga panumdumon nyo na nga daan, ano bala ang madulot ko sa nanay ko, sa mga utod ko sa ginikanan ko, kung mag-drugs ako. Amo man ang ginikanan, ano ayhan madulot ko sa bata ko, sa pamilya ko. Kung maghala ako ka drugs, may maayo bala ini nga impluwensya. Hindi bala do aton panumdumon palawako ng paminsaron. Kasi syempre una nami gid man na sa imo mo. Kung ka-drugs ka kay para si mo do ka nami sang feeling. Pero magtahaw na mano kada yun. Wala guba na basta once ka nakabisyo ka na or naka-testing ka na dra, why na sang basta kapin pa kung siya buang imo sini nga testingan is wala na. Guba na imo sing motoro kag that's why nga kapag guba na sa utok. Kapag guba na isang utok ninyo nga kapin mo kung nakainom pagid ka mo, ganon o ga-trigger ang imo sini nga that's why nga kisa may mga heinous crime kita nga mabatian, kisa may mga lain-lain nga mga kaso may ara gani ka pamatay or kapang rape no. Kapin pagi kung may agwa di pataranta. Doan sa ilim nun. Kung wala ka man kadruga pero kung gainom ka man pero sa natabo to bala sir sa aton sa hacking incident naton. Ano yan doon natabo, ano ginhalinan? Kaya nag-inom sila. Di ka ba mo kung nag-inom ikaw, sir, gamay lang alagtik. Uy, do ano ka nga pa si tawag? Nagsalta dayon ng ulo. Kaga mo na dapat bala kung may mga ilikotanon ka mo, no? Hindi ka mo mag sitahanay or mag-istoranay nga nakainom. Kung magsaway man ka mo nga kung nakainom ka mo, hindi na mo pacify dira sa mga incident or sa mga istorya dira nga kung ano dira. Kung hindi magpahuway na lang gid, no? Kung wala ka brahon, hindi ka na lang mag-inom to nga kontra mo ba upod mo nga inom. Maski ni gani friend mo, sir. Kung gainom kay ka may mo, ara kita nga incident gani, stabbing incident, no? Mag-abyan lang man gani sila. Yes, mag-friend
lang sila. Nagbunanay pa is because nga sang iba na nakainom-inom intake sa mga muna. Nga agwa di pataranta. Ti karon kay balaan mo kung nagkainom kaya hindi naman kung sa insaktong imo paminsaron mo. Nga dugas salta dayon ng imo pagsiling na to nga do joke yaman lang para sa iya pero sa imo bala udo kalain to sa ano mabato ka mamuna dayon. Kako may mga problema kamor may mga ibubunot kamo dira sa kabin pa isa sa katawang gusto niyo istoryahon istoryahon nyo nga wala ka mo nakainom tapos nga wala man siya nakainom. Ako nga mangina kaya mo na wala balato nung tanan nga problema is maistoryahan gid no. Sa sa mataway nga pamagi. Hindi sa pag-inom kung gusto niyo mag-inom yung kamuda tubig ay healthy na iya wala niya koloring kung napahubog mo dai at least ipangihin nyo man na. Magwala sige. By the way sir, thank you so much si Nanay ko Ason Galantaw. Yes, hello. hello. And of course kaya good morning ma'am sir, pa shout out po sa pinaka tikas namon nga classmate. Joey Manstone P Red Rock si classmate ko na shout out dira sino na? Gabi si classmate. Kagsubong man si Mama Marie Chris Aranyo. No, good morning, Mama Sir. Morning. Watching from Makati. Shout out sa tanan nga taga MGC. Happy listening and God bless us all. Thank you so much kay Mama Marie Chris Aranyo. Yes. Thank you. Kita, subong man si Mama Angie Brabanzo. No, good morning, sir and ma'am. Thank you so much Ged for monitoring. Thank you so much Ged sa inyo sini nga pag-monitor sa aton sini nga program. Kag sa dugang naton sining ano pa gini relation man sa intensified campaign naton against illegal drugs, ining na accomplishment man kahapon nga adlaw no or kaginalang gid sang kasanagon. Mainit-init pa no kabalikat ren no. Yes. Kaginalang gid kasanagon nga which is nga isa naman sini ka persona no tigayon nga madakop nga gina-consider naton nga high value individual. Yes. Si alias Ray no dra sa Banwasang Balasan no nga which is nga na-recover siya 80 grams no 80 gramos no 80 gramos nga illegal naman nga shabu natigayon nga ma-recover siya sini nga posisyon. Kag ang ini nga operasyon gali no ang giniwat sa aton sini nga Provincial Drug Enforcement Unit no sa IPPO PDEO and of course upod man ang Balasan Municipal Police Station sa pagpanguna no sa aton sa nga hipidra no si Police Captain Lauron no kag subong man sa sini nga PDEO sa pagpanguna ni Sir Police Lieutenant Renzo Martinez no which is nga natigayon nga ma-recovery ning 80 grams nga shabu nga may standard drug price masobra tunga sa milyon no 544,000 pesos. Yes. So mo na bala no nga kay sobra ni 20 ka pakitis ang napatihan siya bu naman ang natigayon nga ma-recover sa sining high value individual kag mo na bala no sa makon mo sa 80 grams pila naman ni kautok ang makalaguba pila naman ka pamilya ang magkalawasaag pila naman ka mga kabataan ka mga bisyo naman nga mga maguba ang ila sining buwas damlag na naman. Hindi tungod kay nagdruga kamo kamo hakul. Hindi ginakul hindi ginain kay balaan mo damo kamo posible nga hindi lang posible damo gid kamo maguba nga pamilya maguba nga utok maguba nga individual. So sa tanan naton nga mga user kag seller kung may ban pa damo posible nga mambal sila ba easy money sir mo easy money kung diri kaya sa droga nga industry hindi kung ako sa inyo hindi na easy anon mo lang kwarta kung may naguba ka nga pamilya mambal ka nga wala kuya labot so hindi may labot ka na kay nga isig ka pareho kamo ti karon kung baligyaan mo na sa karon kag naguba to way kakabalo sa uri ang ibalusan yang bata mo ti ano ka na lang kumbaga pamilya mo guba na bata mo guba na inyo tada komunidad guba na wala may mangin malino nga komunidad kung kamo nagagamit sing ang droga kay mo ga saka utok mo way kakabalo kung maano ka mo happy ka kung makakita ka dugo happy ka kung makaamo na hindi ni based on experience basis experience ang iban nga nasugid sa aton karon magkasanda nga pati kita hindi never gina mag-try na dang dra sa mga bisyo nga kangay sini no nga which is nga hindi man namin nga bisyo ina no yes amo nang pinakalain sa tanan nga lain oo kay manan mo tanan guba sa imo may toes may knees may shoulder may head nang guba sa imo tanan so dapat kita sa kukuwin pa sa mga ginabili ni naton nga on top nga responsibility sa mga ginikanan gid no yes nanay tatay dira nga magiyagi sa inyo nga kabataan may iban ginikanan binga sa abroad kay para sa pamilya kamo man nga mga bata mga responsable man kamo tungod si nanay nyo nag-abroad tungod ni akmo palangga syempre para na sa inyo boss damlag hindi kamo magpasuber way kamo kabalo kung ano to pang
budlay sa ginikanan sa abroad. Sakripisyo. Para lang mapadaraan ka mo. Si Tuto, gusto sang mo ni si Mm. Tuto. Gusto niya ma-provide ang mga butang nga wala yan nagyan sa una. Tani ka mo Oo. nga mga bata, kaga paminsaron nyo man ang kaayos ang ginikanan nyo. Oo. Hindi nga sumbatan nyo pa sa uli. Kagang gusto lang gid sa ginikanan na Kayuhan ninyo nyo. is kayuhan nyo. Gid Yes. why sila Comfort nyo, tanan. Oo. Oo. Why sila nag-expect sa nga return nga baslan ninyo sa pilakad law nga Oo. mangin mataway mi lang sini nga Oo. pangabuhi kundi para lang gid na sa inyo sini nga Yes. futuro no. Ginapanumdum nila Mm. kamo ko karon magtaliwan kami sa kalibutan. Ano na lang kamo? Oo. Diin kami kay syempre bata kamo nila lain Mm. balaan kung bata nyo na mo. Oo. Maski gani bay na blues nyo lang lain sakit-sakit. Kaga namin man sa di feeling ba? sa ginikanan nung once nga Mm. makita nilang bata at bala nila Nga nga nami. nagatinguha Na, o naga oo. mabuot. Yes, Oo. mangin manami nga bata sa uri. Nagatinguha nga nagasakripisyo man nga kaga mano gid may naintindihan nilang sitwasyon sa Yes. ginikanan. Nga Oo. sila mismo nga bata do ka Mm. open-minded na balang ay Oo. hala grabe sakripisyo ni nanay. Kaga kung ni namin man tatay. ba kung ikaw ginikanan ang Mm. bata mo da karon ng balaan mo nga sa lawayon may gana ka pa bala nga mangayo da karon na lawas Oo. ano naman ana mo wakal na pero kung buot nga bata Oo. ikaw pa yung ginapangkos nga ano pa to Ano pa kailangan kulang mo? Galing ka sa Oo. mga ginikanan, normal na nga akigan mong bata. Galing kung kisa akong akigan mo. Pwede mo man ko ano sala, ya hindi nga aga pa, Oo. gatong turuok pang manok. may ara bala kisa nung mga ginikanan ng bata nga daw Layo ang buot. daw ano na daw inaway lang yung permiyang sa Yes. isip nila nga kung bugnoon kan isang Nanay or nanay. Di ba ito Layo. kilala ko ba? Tapos may ara man ang bata nga puro na lang ano kay because Oo. man sa mga ginikanan Oo. man nga gin-instill nyo man Mm-mm. nga gamay pa lang ang bata Singalan ginabuya mo na. ginasingalan Oo. nyo ginabuyayaw Oo. di ano pa ba expect nyo nga ibalik man sa inyo sining nga Mamo na na. kabataan Kumbaga dapat Mm. ginikanan gali subong. mangin role May model iban gid. nga bata, balancer nga hindi madala sa singal nga tututubo. Oo. Nga sa puti. Okay lang man ang Oo. kisa, wala ta man na tolerate nga bakulon mo gid nga. Oo. Wala sala ang Pero kisa, pwede nyo man disiplina. bakulon, no? Bakulon Disiplina na. sang reminders, Oo, no? Panungdom reminders, na. oo. Walang nakaglaygay, no? Yes. Amo ning bakul sila, hindi nga physical nga pag Hindi nga bakul wipe man dira. ganito sala naginabato Oo. ko tinig ang bunggo mo dahil tingting ba hindi man. Maluoy ka sa bata Amo na mo. pala no, sa mga ginikanan Sa ko unan, dira, oh. normal na pero Ano? subong hindi na. Oh, ano, daw may hugot. Nasunog ang ang daw may pinamalahan. hugot. Pero sa una pa nga timpo, no, please man no, sa subong nga Oo. timpo, hindi na applicable no sa mga Yes. kabataan. No? That's why nga ma-realize man sa mga ginikanan. Sala. Oo, nga sala na ginaya. No, nga, ano man namin, that's why nga epekto man sa mga kabataan nyo. Mayo lang kung maintindihan sang bata, no? Ano O hindi na sa magliwat. Oo. Pero kung mayara nga bata nga ginabunggo, masanay nilang nga kumbaga sige na lang gina sa ginapangita puti. na lang, Oo. na. O Di ko tal ba- gina gina ano man ko ni Oo. nanay bay na lang dati hindi na namin. So dira nagabalik no Mm. ang bottom line dira isa kabalik dira no sa mga ginikana no kung same with sa mga kabataan no nga intindihon man ninyong sitwasyon sang tagsa-tagsa bata, no. bata, mo nangin bata ka man mo. Oo. Ano bala sa tiun sang nangin bata ka, ano bala yung mga ngita mo, may ginapang obra sa Oo. imo. Tapos ikaw nga bata, dapat ka Kag- ka man maging Insakto gid sa mga kabataan no amo na bala nung gaba ang ginatawag no gaba ano Kalain mo na sang term pero amo amo ginaya. na kakabalik no kung once kung anong ginahimo sa ginikanan nyo gabalik man sa inyo same with sa mga ginikanan no Yes. kung anong ginahimo sa mga kabataan nyo time Babalik welcome na. man no nga hindi nyo na Yes, madisiplina amo man gina ninyo sining mabudlay. nga kabataan. But before sina sir mabasa kita ni comment. Oo. Angie Brabanzo. Good morning sirs and ma'am. Good morning. Ma'am Unika Iha, pa shout out kay Pat Erel Graza who is celebrating his birthday. Happy Sir, birthday! Di wala kita da. Oh. Oh. Happy birthday! Timing gini nung panyagana to kayo Yes, kayo. madiretso lang kami da. Oh, thank you so much gid no kag happy birthday Yes. gid ra. And Nagpa-thank you na kita tayo. Thank you. Advance na tayo. Oh. Thank you sa tanan, sa Oh. cake, sa Oh. soft drink. Okay. Demanding. And of Anyway, course, kay Nicole Libuna at Tinara, good morning kabalikat sir and ma'am, kanami gid sa inyo pamati. Uy, kanami kay Thank sir. you so much, Balik-balik Ged. na di, ah. Oh, monitor gid pirmi aton sini nga program. Yes, and of course, Herman Soloveres. Good morning, ma'am and sir, watching from Pavia MPS. Oh, di ba si Soloveres, ni sir, amo ni siyang nagdaog Oo. sa aton tong Wala isa sa mga daog. wala sa nagdaog, wala ka man naglantaw. Mga isa sa mga isa sa mga nagdaog. sa mga nag-intra. Sa ako Oh. na nagdaog sa kay Bongga. Sige. Oh. And of course, si 245. Hindi ko pala birthday. Oh. Ginag-greet niya ko happy birthday. Okay. And of course, pa-shout out Sir Mugs Ah. from your RPS. Wow, shout out MU6 dira sa no Academy. RPSMU 6 no sa aton sining Yes. Regional Police Strategy Management Unit no. Hello. Good morning gid Good sa inyo and morning. shout out ko sa inyo tanan-tanan And of dira. course, kay Nini Danicani, happy birthday sang nagligad. Subong lang ko mag-greet si Imoti. Wala Oo. kita da. Kasi ano pag birthday mo do sang ano pa? Sang dude, last year. Pero subong ko mag-greet kay At para least nag-greet, no? Oo, it's better late Oh, than never. thank you so never. much kid sa greetings so para kay Rina. Wala Oo. pa. Oo. Dason pa dason. So sa Okay. liwat, thank you so much sa gapamati. Hindi ka mo magkataka nga mag-greet, comment dira sa aton kung sino Oo. ipa-shout out nyo kag kung sino man ang inyo nga gusto pagabation. Salamat gid
gid sa tanan nga nagasubaybay sa aton subong. Please don't forget to like, share, and subscribe. Gabi Yes, dito. follow lang ano, sa Follow aton lang. sining official Facebook page Yes, sa na Dason, Iloilo Police Provincial Office. maubra kami sa Dason YouTube channel, so kamo na bahala. So, bantayan nyo na sa sunod. Mag-expand kami sa another program naton for moving up sa mga program naton. Is probably no makano kita sa YouTube channel. Kung may moving up sa mga elementary, may moving up man din sa Of course. Yes. Nag-level up kita, no? Yes. Nag-moving up kita, no? Moving up sa Ramon Liman. Agod nga mangin madamo pag sa mga Ilonggo makabalo sa programa kag proyekto kag inisyatibo sa inyo sining mga Ilonggo Cups. Yes. So once again, happy watching sa tanan. Kag hindi ka mo magtakang, maglantaw, mag-share, mag-follow sa aton program sa subong aga. Kag sa buwas no bantayan no sa aton sining programa ang Kape kag Balita. Yes. Kada alas 11 naman ni nasa aga no from Monday, Wednesday, Thursday and Friday. Yes. Bantayan no Kape kag Balita kay dira ang aton sining mga news pagid dira bantayan yung Exclusive, no? Exclusive. Hindi ro Kag kamit mga lang, fresh no? na to na sining mga balita gikan diri sa probinsya sa Iloilo. Yes. Hindi ro ko kamit lang exclusive. So by the way, watching ang akon da pamilya and of course ang akon bata bana dira subong si Zivion kag si Onyok Diwatin. Thank you so much for watching. And of course akon ginikanan nga wala gid nagapalta sa paglantaw sa aton Kape kag Balita. Thank you so much gid no kag sa imong mga mabuot nga ginikanan. Yes. Okay. Pabuot, mapisan mo sa kag wala na kagi wala nakabunggo kagi sa ano. bunggo sa dagdag. Sa hindi sa tinigas sa katigang ka sa una wala. Katigang nasunog. Ano ba hindi na ako mag-imagine. Pero anyway no sa aton dira nga no nga sa mga ano naton dira no, sa mga viewers and listeners naton ilabi na gid sa mga ginikanan no nga ano nato no acknowledge ang inyo effort ang inyo bulig sa amon. Salamat kay hindi kami manginamon. Kaya mo na bala no ang sa Panimalay ang serbi dira nga pulis no sa inyo sa Panimalay is kamo nga ginikanan ka mga kanami lang sa ginikanan hindi ka mo mangakig gumakulon ka or ano kay pagpalangga ina hindi sa mga kabataan naman sa mga kabataan abi ko mga ginikanan ginawa ko oy ka masubuon mo lang ang mga istorya no kung may ara sang nagligad no sang may hacking incident kita sa Niway sang nagligad sining adlaw no nga ang bata no nga ginano niya ngiya sining tatay no so mo na bala masubok sa no nga ginistorya naton ginikanan kasi mga kabataan nga mga relasyon so sa mga ginikanan no kamo gidra on top dira nga mga role model kamo dira no kay mag-open up ang bata sa inyo pagtapos mo na kay ang instances dito is ang tatay hubog galing man sa mga kabataan biskan ano pa na ka sa lawayon sa inyo sining nga ginikanan tatay mo na sa nanay mo na sa so dapat hindi kita magamit sa patalom dira kag istoryahon mo lang sa kag biskan hubog man na sa ano istoryahon nyo sa sang hindi na sa hubog no laygayan kay ba mo mga ginikanan pamati man kamong sa kabataan kung ano ba lang ila nga ginahibubunot kag sa mga kabataan man kung kapin pa nagaidad ang aton sining nga ginikanan intindihon naton ang aton ginano naka-sensitive ni sila kung kisa nagabalik man sila sa pagkabinabata-bata man kung kaysa kapin pa ko senior sila magambal pero way kakabalo ang impact sa ila gali-ilain kag kung may mga hindi man may masalawayon man kamo sa may masaway man kamo sa ginikanan hindi gid pagabot sa timpo nga patupan ninyo kag pintasan tatay mo man Japon kagamitan sang patalom dira or nga libat ra ninyo sa nga ginikanan sa liwat reminder sa aton mga bata kag sa ginikanan magpalanggaanay kita ha masing kalain man sa nabatyagan kaysa reason out ka man pero hindi man kaya mo na bala sa komunidad naton ang event sa mga stasyon naton ng mga damo kita sa mga blatter reports sa mga baton kada adlaw ang problema man lang is sa sulod sang Panimalay kag involved ang mga ginikanan kag mga magpamilya lang gid no so amo na bala na kung tawhay ang aton sini mga Panimalay dira way isang problema sa komunidad ta amo bagid na tani ko man mo ga start ang ano sa pamilya mo sa Panimalay ang basic unit ang smallest unit sa aton sini nga community is family gid or pamilya gid so dapat dira naka-start ang aton sini nga peace and order dapat so by the way sir mapag-greet anay si Sir Musa. Good morning everyone, belated happy birthday sa sister ko, birthday niya kahapon, Victoria Blusa. God bless Ilonggo Cups on air. And yes, and of course, Regan Aris, kung maayong adlaw mga sir and ma'am. Thank you so much. Bantayan nyo sa liwat ang aton programa sa Rumaan nga adlaw. Alas 11 kag alas 11 naman sa nga gasta mag alas 12 sang oto. Sa aton sining Kape kag Balita naman buwas no by 11 to 12 noon. Kag thank you so much gino sa inyo sining pagpupod sa aton sining programa and of course, nagapasalamat kay kita no sa opportunity sa local government unit sang Santa Barbara no sa pagpapunadra ni Mayor Dennis Superficial of course sa management staff sang Radyo Ogyon Santa Barbara no DYIS 106.7 FM sa paghatag opportunity sa aton nga maka-hook up kita kag mabatayan kita dra sa inyo sini nga mga
radio 106.7 sa mga FM Stations. radio ninyo dira Oo. nga ang programa kag inisyatibo sa inyo sini nga mga Ilonggo Caps. So thank you so much guys sa opportunity no nga ginhatag ninyo sa aton sa subong adlaw sa aton nga mga live viewers kag mga followers naton diri sa official Facebook page naton no ang Iloilo Police Provincial Office kag subong man sa Santa Barbara Ogyon page no. Thank you so much guys sa kay Dr. Ramil Oy man no sang aton sini nga diri sa state of the art studio naton diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center. So see you boss no sa aton sini nga Yes. program naman ang Kape kag Balita. Kag thank you so much good sa inyo sini nga pagmonitor no sa aton nga ika-27th episode sang Ilonggo Caps on Air diri sa with the Radio Ogyon Santa Barbara. Thank you so much good sa inyo tanan-tanan. So kulitan na kita kag celebrate sa sini nga New Year no. Yes. Damo kita sa mga programa nga dapat ninyo Bantayan. bantayan. Maraming salamat sa inyo sini nga pagupod sa ngalan sa aton nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo kag sa ngalan sa aton sining Public Information Officer Kabalikat Police Major Rolando Aranyo. Upo ninyo sa subong or nangin ka upo ninyo sa subong aga ang inyo mga kabalikat. Ako si Police Corporal Erwin Magarso. Kaga ko naman si Patrol Woman Maria Rena Panes Diwaten. Inyo masaligan. Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Caps on Air nga magadulong sang balita, impormasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps diri sa Radyo Ogyon 106.7 FM. Ilonggo Caps on Air!